July. Sa balita national, COVID-19 alert level metrics ginbag-o sang IATF. Pagpauli sa mga Filipino gikan sa Ukraine, ginpangunahan ni DFA Secretary Locsin. Computerized processing system sa BOC dapat ipatuman suno sa OmniPrime. Kalakip man sa iban pang mga balita, mahilway kag wala dinayaaya nga eleksyon ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay diri sa atong sining pagpangalagad. I-like lang kag i-share ang atong sining program kay sigurado mabasahan tagid ng inyo sining mga mensahe. Pero sa wala nag-like kag nag-share, hindi tagid mabasahan ang mensahe niyo. O karon lang dugay-dugaya sa mga ka-aksyon ta, i-like lang kag i-share tapos mensahe kay tingwan ta nga basahon ina mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunestiel sa sining adlaw sang Sabado, Pebrero 26, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 34 kag 16, liwat 34 and 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga bahan. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon. Ay, kag nag-share diri sa aton sining programa, dali lang ha, kay do naghinang aton sining komunikasyon do nagpilit sa to. Oh, ari na. Oh, sige. Gapapilit sa ba? Kay Christine Minies Villalobos, may lang pamati, Vanessa Mayo, Mr. Milili Oligo, sa kay Gian Recicio, Rofi Libran, kag Guray Barrioga, may lang pamati, no? And sa kay Army Phil Ormando, sa kay Miss Maricel Yorpo, Erna Lagdamin Morata, salamat gid, Reyes Risa Reyes Prudente, Yani Tolentino, Imbong Jocampo, Digi, Georgia Gargasiran, no? May lang pamati, Mr. Milili Oligor, naman si Rinaldo Poderoso, Bini Advencula, then Romulo de Vinagracia, Barky Tribe, sa kay Dino Alik, Rofi Libran, Jigo Bal Flores, may lang monitor, no? And Maria Victoria Paredes Ngo, may lang monitor sa kay Renio Custodio, Marilo Travilla Catinoy, salamat gid, no? Ayos, dagang salamat sa inyo.
nga pakigupod diri sa aton sining pagpangalagad, no? Kay Ricardo GRJ Balinas may lang pag monitor. Ayos. Sige, karon naman ang iba na. I-like lang kag i-share na ato sining program kay tinguan to na karon nga basahon mga ka-aksyon. Sige, daligid lang, standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Uling. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 na nga aton oras, mga kaaksyon, kada siglang sang oras na ba? Sige, karon dugay-dugay pabati taman, may yari interview ang DZRH Manila sa kay former Senator Alan Peter Cayetano, mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Pero standby aksyon Alvin Graba kay kwauntang balita sa patrol, no? Live extension coffee mix. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga. Aksyon Maintainer matapos na aresto na kaligad nga adlaw sang Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay 33 Blad diri sa siyudad sang Bacolod. Yaring kauda sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginahanda na sa mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency ang 5 ka mga kaso batok sa drug den maintainer nga si Michael Pango alias Mike matapos nga naaresto sa mga katapos ang Special Enforcement Team through by-bust operation tinalikdan nga Webes sa Barangay 33. Actually gintawgan ta si Espartero suno saya nga bay siya ayaw sabay ka na ulaw bitaw ko ana bay pwede si Sir Bambo na lang usa. Now sunod diri kay PDEA Negros Occidental ang Deputy Provincial Officer nga si Agent Bambo ang drug den ni Pango Action Rex amo ni ang ikalima na nga drug den sa siyudad sa Bacolod ang na-dismantle. If you may remember, 3 sa Barangay 2, isa sa Barangay 3 kag ang sang Webes naman ang drug den ni Pango Action Rex. Now dugang pagida diri ni Bamboo nga paagi man sa budig sa mga pumuluyo kag sa isumbong mo kay Wilkins gin-validate ang mga information sang alleged drug den sa Barangay 33 kag dito Action Rex na pamatud-an positibo nga nagapasuyop sang suspected shabu si Pango kag sa diin aresto man diri ang 4 pa ka mga parokyano diri Action Rex. Subman sa na-recover ang 15 ka gramos ang suspected shabu nga may standard drug price nga 102,000 pesos, mga improvised tutors na recover man. Naudugang pagida diri ni Bamboo ining si Pango Action Rex kag ang 4 pa kaiban ang nahunong karon dito mismo sa custodial facilities ng PDEA Regional Office 6 kag natala na Pasaka ining patong nga kaso kay Pango violations ang Section 5, Section 6, Section 7, 11 kag 12 sang RA 9165 amo ni Action Rex ang Section 5 pushing o kung pagbaligya sang illegal nga droga sunod diri kay Bamboo sigurado way giniya piyansa. Ang ikaduha ang Section 6 sa pong pagining masakit kay ang Section 6 ang maintaining drug den wala pagid piyansa. So amo ni ang 7, 11 kag 12 iniya may piyansa pero duha ka mga kaso diriya nga mayawan siya hindi siya makagawa sa prisuhan. While ang 4 pa diri nga mga parokyano niya bala Action Rex nagapangatubang man sang kaso violation sang Section 7 sang RA 9165 umuni ang visitin sa drug den. Ari kapamatian ta ang pahayag ni Agent Bamboo. Nagtagtatan isang casing and surveillance di sa ining lugar siguro almost mga 3 weeks na. May report hindi nga balay nagamit sa drug den.
sa ginakakampin sa aton nga Director General, no, nga kahit gaano ka dami ang druga sa barangay ang so isa na sa ginapapukusan niya ang mga barangay nga mga seriously affected sa illegal nga droga. Do you think may pagidyan mga drug dens nag-exist sa lugar? Posible nga pag tungod nga ang iba, no, wala pangabuhian, ginabalay, ginapagamitan. So tanan nga mga monsina, di gina-consider ta na drug din sa biskan tayang payag na nasa basta balay na nasang sulitan, consider gid na sa drug din. Sir, kaangay ni drug den maintainer. Anong kaso pag-atubangon niya ni Siniser? So, magpapakita, no, sa Section 5, Section 6, Section 7, 11, 12, and 15. Patong-patong agad. Yes, sir. Sila, no, sa Iloilo, sa drug test nila, mabalik man din sila first hour in the morning sa Monday, magpapayag kita sa Aksyon na Rex ang pakayag diri ni Agent Bamboo. Reported gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. May koneksyon sa mahigko nga kulo na manubo nga immunity. Rason nga madamos ang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhin sini. No? Ang solusyon sina, Super Fiber, mga kaksyon. Life Extension Super Fiber. Sigurado kagarantisado pagwaon ng higko sa lawas sini agud nga maabsorb ang nutrients, vitamins kag minerals sa aton ginakaon para sa kompletong proteksyon sa aton tiyan kag kulon. Maginom lang sang Super Fiber plus Life Extension na vitamin D3. Ang The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center, Councilor Ramos ginahulat ang sabat sang DOTR kag LTFRB angot sa extension sang provincial authority sa mga PUJ mga public utility jeepney nga ginahingyo sang syudad pagi sa resolusyon nga ginpasar sang konseho. Yaring kaundan sang report, upod na sa kay Aksyon Art, Tayhopon Aksyon Art. Nagalaom magsundag si Councilor Dindo Ramos nga pagapaboran sang DOTR o Department of Transportation amuman sang LTFRB ang hinyo nga ginpadala sang sulad sang syudad pagi sa resolution nga gindusog nga ginaprobahan man sang konseho nga nagapilar nga kung mahimo i-extend ang provisional authority nga ginahatag sa among talagapan sa mga PUJ. Ini ang mga salakyan ba noon nga nagabiyahe nga mga jeepney, traditional nga mga jeepney nga kung madumduman ang ginatag sa ilang provisional authority nga pwede pa sila magkabiyahe tugtog na ramang sa katapusan nga inadlaw sa bulan sang Marso. Kung hindi ini pagataga nagsumek sa extension kaya ang request niya sa city i-extend ini until next March of 2023. Butang balon si ni Councilor Dindo Ramos budlay malagurong matabo diri sa Bacolod kay may aras ang magaluntad nga chaos kay marumduman nagligad ng meeting ni sa committee conference nga mo ganin nagduso kag tulod sa iya nga magpasar sa resolution dira sa city kay after March kung hindi na pagtugutan ng mga traditional jeepney isa kabilog malang din nagabiyahe sa mga sundags na modernized jeep siling yatikon magbalik kita sa normalcy o kung normal na sitwasyon sa Bacolod kag kung may face-to-face pa sinuni karon mag-cater sa mga pasayro. Now, bisan na ang regional office sa LTFRB suno sa kay Ramos base sa ilaman na meeting nagligad na simana
sila nga aminado sila nga may kabudlayan ini. Nga ipatuman hindi lang diri sa Negros kag Region 6 kundi bisan pa man sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kaya ang isa pagalit rin nga sunod kay Ramos kabay pa na maaktuhan ini bangod na masunod na bulan na magatakop ang Provisional Authority nga naging hatag sa national na DOTR kag LDFRB. Yan ang palayag ni Councilor Dindo Ramos. Asal ko resolution sa nagligad nga Wednesday requesting the appealing to the sense of understanding compassion sa DOTRs to the LTFRB Central Office na i-extend nila ang pag-grant ng Provisional Authority from March 31 to 2022 to March 31, 2023. Ang reason ko naman nga kung hindi sila pag-grant ng Provisional Authority, why na sa may cater sa mga commuters na, especially na kung may face-to-face na klase. Kag kung pilito nila nga mag-pick up passengers, then wala sila Provisional Authority, so kolorom sila. In kaso may disgrasya, kay layo, hindi ma-compensate ang mga pasero tungod na nag-operate sila sa kolorom, hindi sila dapat for hire. So, ang mutuwatan ng mga justification kung ma-extend for another year. Kaya sa isang palayag ni Councilor Dindo Ramos, magluwas niya actually may ara karon pagid sa sulat man naging padala si Ramos dito iya sa national nga nagainyo kay may plano galing DOTR kag LTFRB nga liwat magpatigayon kung magsigi ng problema sa COVID-19 sa libre sakay. Sila niya dapat ilakip ang LGU sila nga programa kag mismo ang mga transport organization kay hindi man pwede nga mga basis nag-permi amo ning ginakontrata sa DOTR kag LTFRB nga way man sang ruta diri sa palibot sa Metro Bacolod. Kay daw pilap lang na di ang gabiyahe di daw tatlo pa lang na. Isa pa lang din diri isa pa lang? Irureko pa lang na. Irureko pa lang gali ng ruta. Nga may itsura ka po bla? May itsura ka politiko bla? Tingaway na madugangan pasang kuanan ano ng kung gusto nilang ting ibandera tod man daw kagang-kagang na blang nga mga jeep dapat ipahigad na nang mayo lang tani anay tugutan sa pagbiyahe bla? Gani. Di mudlay mo ng isa kabilog lang na karoon na tiyog-tiyog. Isa kabilog na nun yan naman. Yung iba nga ruta karoon niya, hindi ba siya pwede magsailo to kay... Nano kaya ng imo nga unit to, daw wala man to nilagin grant to, wala nilagin approve to, do pila to, 50 ka unit to? Kag sobrang na 2 million to mo, tisin ko, dapat ang orderon ko, bali 5 kadosina, para nga may pamanin siya. Dami-damo ka ng ruta na eh. Gani, silang ko, gaya ko na, 50 ka units. Kag bakos may taman. Galing na may mag-granto, sinisang bangko, ha? Hindi ka magbaybayan mo. Dasan biro, basik ko may grupo, tanga Ranji, Abi Maitra, kasi National Bin, basik ko matagan ka. Pautang ta, kaya matagan naman itsura ng politiko gatang jeep. Nangayay itsura sang politiko nga natapik Kaya sila butang ba? Kaya sang GNG eh. Good. Dako man na serya. Sa Martis ka dito, ay gano'n mo lang pisito. Isang kumakulot. Kasi mo lang kung nalikiraw. Galit din na ganaw. Malala na sa pagpalamati. Takon na. So, natunta na. Kung lang yung development sa Request City, kaya hindi lang makulag, guniban na matransport ang gano'n sa isang nag-appeal man sa extension. Balitag ikan sa Bacolod City Hall, aksunod tayo kung may kaksyon din kaman nga bahis ang Pinas. Labuton ka sa among balitag at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Akson R. Tayihopon sa mga kaksyon ta. Pwede ba nga maghubi na may dadinad na? Pwedeng The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno.
O si saon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo, hearing sang Unifedo angot sa TRO sa importasyon sang kalamay gintalana sa Abril 7. Kag Talisay City Administrator nagpangabay sa kapulisan nga hugto ng seguridad sa mga karaban sang mga kandidato bla sa nasyonal. Kuha naman ang lokal ta, manog salyada naman, hugton ng gawasang mga kapulisan para hindi na to masulit pa. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian. Aksyon Rex na talana, Abril 27 ang hearing sa Abril 27, hindi Abril 7? 27, Aksyon Rex, I'm sorry lang. April 27? Yes, April 27. Ang hearing sang ng SRA, ang Department of Agriculture, sa itong ginahingyo sang United Action Rex nga ginpapanaogan sang temporary restraining order ang pag-import sang 200,000 tulinada ka metriko tulinada nga kalamay kon tani Action Rex. Sang naligad nga Webes naglalabay lang, sunod din kay Sir Manuel Lamata sang Unifed. Naka-Zoom meeting na sila sa tanan kag ginkuha sang Korte Action Rex ang tanan nga dapat imbestigahan kag amuni na talana Abril 27. Pero kumadumduman sa ato nga pagpalamati nga ang TRO nga gin-grant sang ang korte sa miyembro sa mga planters 20 días gid lamang ato. So nag-umpisa ato Pebrero 15. So maisip ka 20 días ti mga Marso 7 Action Rex balantayan kon ma-permanente balang TRO o kon hindi. Kung maghambal abi nga ang korte nga mapadayon gid ang importation after sa 20 days nga TRO, mag-refile sang motion or mag-file sang motion again ang grupo sang Unifed kay banta nga mga sugar planters diri nga mga organization sa probinsya sang Negros Occidental nga liwat naman ina nga pagapugnan. Kay ang 20 días medyo nasig man lang pero suno kay Sir Manuel Lamata naglalaom gid sila nga hatagan gid sang korte sa hustisya ang ila sini nga ginahingyo kay subong nga panahon grabe gid man ang galingay sang kalamay kag kon mag-abot ang importation diri sa pungsod Pilipinas madisgrasya gid ang lokal iya nga plantadores Action Rex hindi lang kay sa Negros kundi sa iban man nga mga probinsya. Sa nagligad na muno ni Sir Lamata kag na mismo gani si Senador Amy Marcos medyo nadakpan gid ini nga ang ini gining 200,000 metriko tulinada sang kalamay nga i-import diri sa aton hindi mo na ni Action Rex mabakal sa merkado kay na deal na ni saya sa mga dalagko nga mga bottling companies kag sa mga nagaproduce sang mga candies bala kag mga pagkaon nga matamis. So kumbaga may deal na ni siya ang pagabot sang kalamay dire. So meaning ang lokal nga kalamay
hindi na mabakal sa mga nasambit iya nga mga kompanya nga dalagko nga ila sini ginasaligan. Yari sa lamata angot sini. Ilinari sa kuhaan ang kapamatian niya sa duha ka side. Sa kaso, sa kero. Diyan mo na, yung dito na, and then sa another hearing on April 27. Yeah, so, pero 20 days from January, February 15, only 20 days na ang ginagawa. So you count from January, February 15, 20 days, ma-issue na siya order either game squash or granted ang permanent. Now, after kung squash or mag-granted, kung mag-granted, ma-appeal ng SRA. Kaso na, sa 27, naman lang kaso. Okay, so pero kung mag-abor naman niya sa SRA, anong matabo sa defense, sir, ma-file? Kami naman ang ma-appeal eh. Para laging masustate, sir, no? Hindi, dapat niya masurvey eh. Survey. So, dapat may matasurang galing may nagpalulit kung anong unod sa mga budiga mo, makakaka lang yung pasulot. Hindi naman yan. Action Rex ang palayag ni Sir Lamata angot sini. Nasambit nga Ang UNIFED ni United Federation ni ano? sugar planters sa local diri sa Negros Occidental Action Rex. Mga grupo sa mga plantadores. So kabay pa nga magpabor sa ila ang PRO liwat kay layo man ang Marso ati kon di mo gid lang taon ang Marso 7 daw pila man ni kadlaw kay subong 26 naman kita. Nagalaom sila nga magpabor gyapon sa ila para hindi na sila mag-file pa sang motion nga nagapangabay liwat sang PRO Action Rex. Sa ibang balita, nahibalaan naman sa kalabanan nga ting-una nga nagkadto diri sa aton nga presidential ball si BBM pagid lamang kag nga si Inday Sara Duterte. Oo, basi portion lang nasang kwan mo kay kwan pa ko may obligasyon pa ko di. Yes, Action Rex, kasi may incident nga nagluntad sa Talisay. Ginbalikan naton si attorney kay Talisay subong daw sakit gid sa palamatinan sa publiko. Si attorney Yaldama. Ginbalikan to si attorney Jose John Yaldama, ang Jonathan rather, ang city administrator. Kag suno siya nangabay kami sa pulis nga kung sino man ang mag-aabot diri nga mga presidential balls abi kag maglabay sa Talisay nga gina-expectar damo tao sa kilidalan kabay ta nga dugangan kag damuon ang pulis kag maghugot sila nga pagbantay para hindi na may tabo liwat ang kaangay sadto nga insidente. Action Rex. Replay ta karon tingog na to niya kag ibang pangabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini sa Action Brian mo na report mga ka-action din ka mangyabahin sang Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo. Daligid lang kay yari ng aton sining DZRH ang aton sining mother station. Mga ka-aksyon with former Senator Alan Peter Cayetano. No? Dari sa aton sining pagpangalagad. Nasa ating linya mahabigan si dating House Speaker, dating Senador, dating Secretary Alan Peter Cayetano. Dahil alam po niyo mahabigan ni Eversis ito yung ito yung opisyal na kongresista ng tumututol sa pagkakaroon ng isabong, Dahil alam po niyo mahabigan ni although nasasabi nila, abay magandang libangan, kaya lang ang problema naging masama ang epekto dahil may mga narulong sa isabong, may yung balita natin, yung tinulungan natin yung magulang, yung bata estudyante diyan sa Laguna, abay ay Quezon, abay mantakin po yung mahibigan ni nagbigti ng mabaon sa utang. Nasa ating linya si Senator Alan Peter Cayetano. Senator Cayetano, sir, magandang umaga po niyo, Senator. Magandang umaga, Deo, at sa ating mga kababayan. At Deo, salamat na dinidiscuss mo yung
Russia-Ukraine, Ayan, yung EDSA revolution at itong isabong dahil, di ba sabi ni Winston Churchill, those who fail to learn history is bound to repeat it. Ayan. At ayaw naman natin na paulit-ulit tayo sa the same problem. Ayan, ay balikan nga natin na alam ko ikaw estudyante ng Political Science, Senator Alan Peter Cayetano. Ano ba nauna, yung EDSA People Power Revolution sa Pilipinas o yung Glasnost, openness, perestroika sa Russia? Parang nauna tayo, ano? Halos sabay po yun, pero after yung EDSA revolution, I think it was, kung hindi ako nagkakamali, Poland, parang isa-isa dun sa mga yung solidarność ni sa USSR. And then di ba yung magandang speech ni President Reagan, yung tear down that wall, yung Berlin Wall naman. Parang magkakapatid yun, parang domino effect, ang unang domino sa atin nangyari. At kasi maraming revolusyon noon na di ba Lakay, pero ang kaibahan sa atin was peaceful. Kaya yun ang ginaya nung iba. Yes. At so yan, nababalikan natin gawa nung ginawang pag-atake ng Russia ngayon sa Ukraine. Gusto na ibalik sa Russia dahil gusto yatang ibalik ni Putin yung USSR. Union of Soviet. Pero may kabilang side din yan May kabilang side din yan kasi nung nagkahiwalay-hiwalay yung USSR, nangako din ng Amerika na hindi sasali ang Ukraine sa NATO. If you remember, nung naglalagay ang Russia ng missile sa Cuba, binarikada ng US yan, willing to go to war to protect the United States kahit hindi nila teritoryo ang Cuba. So ngayon naman, baliktad naman, ang tingin ni Putin, kailangan niya protektahan kung sasali ang Ukraine dito sa NATO. Sa NATO. Kaya ako naman to discuss as former foreign secretary, tandaan po natin na sa South China Sea, tandaan po natin yung gera sa Hapon, yung bombing ng Pearl Harbor, at tandaan po natin ngayon ay naglalaban-laban ang Malaysia, Vietnam, Pilipinas at China sa West Philippine Sea. So ang mangyayari dyan sa Russia ay kailangan natin bantayan talaga at wag na sanang mangyari sa side natin ng mundo. Ayan. At hindi lang siguro yan ang bantayan din natin, Senator Alan Peter. Alam mo yung secessionist movement sa Mindanao ni Normi Suari, ha? Abay, di ba yan yung pinapangambahan din natin, yung Bangsamoro, ha? Baka mamaya may autonomy na sila, baka mamaya bandang huli, gusto na humulay sa Pilipinas. Yan yung mga issue bang medyo related dito sa ating mga tinatalakay sa issue ng Russia at Ukraine ngayon. Ayan. Anyway, Senator Alan, sir, narinig niyo ba yung napahingan niyo ba yung hearing kahapon sa Senado, ha? Naging mainit po yung talakayan sa isabong, Senator Alan Peter, sir. Ayan, ano ang masabi niyo, ha? Ayan, tama ba yung resolution o yung mungkahin ng chairman ng Senate Committee kahapon si Senator Bato de la Rosa na suspindihin? Ayan, itigil muna ang yes, sir. Go ahead, Senator. So, nagpapasalamat ako kay Senator Bato na nagpatawag siya ng hearing kay Senator De La Rosa. Kasi yung last time natin nag-usap, Deo, di ba, sabi nga natin nakakabingin na yung katahimikan. Parang ikaw lang at kami sa Congress na talagang sinubok na harangin to. Ilan lang po kami, si Brother Eddie Villanueva, Deputy Speaker, Brother Eddie Villanueva, si Mark Do ng Baguio, si Deputy Speaker Bishop Abante, then si Joel Villanueva sa Senado. Alam mo ba, Deo, hindi nag-grill ang PAGCOR dyan o hindi humarap yung mga personalities nung isabong. So, hindi kagulat-gulat sa atin na minomonitor natin to yung mga problema. Ang kagulat-gulat, yung missing people. At I mean, Deo, 23 people sa isang compound lang. Kung drugs yan, na-rate na yan So, parang ako nagtataka ako, ano meron dyan na hindi nila masupina, hindi mapatawag yung gwardiya. So, malaking problema to. I think this is beyond the isabong. No? Ito yung mga epekto ng internet gambling, pero may konting organized crime na siguro dito Yung nga po ang hinihiling ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero dahil ang tagal na, ilang buwan na, Senator Alan Peter, ni Anino, ayan, wala silang balita kung buhay pa ba o hindi. Yung kanyang mga kamag-anak, kapamilya na nawala matapos lukutin sa mga sabungan.
Well, Deo, ang pinakamasakit sa isang tao, kung tingin niyang helpless siya at wala siyang matakbuhan, di ba? So whether yan ay nasa ospital, walang pambayad, hindi makaalis, o kaya yan ay hindi maka-exam sa kolehiyo dahil walang pambayad and you feel helpless, di ba dapat natatakbuhan mo yung gobyerno? Kaya nga niyakap ang Duterte administration dahil sa anti-drug, wala nang matakbuhan yung mga magulang. Pero yung ngayon po, may nagpapakamatay na, may mga report ng mga armed men na naniningil dun sa mga nagkakautang na ng 500,000, 300,000, 1 million. Tapos ngayon, 23 na ang namatay sa isang area. So, ang nawawala sa isang area, I appreciate yung ginagawa ng police at thank you. Pero nagulat lang ako doon na sinupina, pero sila pa ang nakiusap, sila pa ang pumunta doon makiusap. As I said, no, kung drugs yan, siguro na-rape na yan at lumabas na ang totoo dyan. So, I'm hoping etong pagtigil is not only temporary but permanent. And let me just repeat, Deo, ha? Yes, sir. Yung casino, yung sabungan, may mga rules kasi yan, may oras yan, ilan sultada lang yan, nababantayan ka ng kamag-anak mo, pero sa internet, ibang-iba to. So, kaya nga pati yung binabantayan ko yung tungkol sa pagchochope nung manok. Walang nagsalita masyado sa hearing doon, ha? Pero may sikreto doon kung bakit sa mga sabungan hindi nangyayari. Pero kung bakit nangyayari ngayon sa Isabong. So, kayo, Senator, ay sang-ayon na itigil ba muna ang Isabong? Ipatigil mo na ng PAGCOR? Sana permanente na. Permanente, $35 billion ang nakukuha natin sa remittances ng OFW. Ang nakukuha lang natin dyan sa Isabong last year, 3.7 billion lang. Mismo mga labor attaché na at mismo mga consul na nagsasabing lumalaki ang problema ng Isabong sa kanilang mga OFW. Wow. So kung maraming mapapauwing OFW o malulunod na, baliwala yung 3.7 billion na yan. Kaya kung sa akin, pabayaan mo na yung mga sabungan sa bawat barangay, pabayaan mo na yung mga casino, pabayaan mo na yung mga allowed ngayon, di ba? Yung lotto, bingo. Pero wag na tayo mag-online gambling. So hindi naman kayo tutulpet sa sabong, Senator Alan Peter. Gusto niyo ay kasi pagka-actual na sabong, yung regular na sabong na kontrolado. Minsan Sabado o Linggo lang, di po ba? Unlike dito sa Isabong na 24/7. At ang malungkot dito, Senator, maski mga bata tumataya, nalululong. Personal ko conviction is masama ang sugal. Having said that, we're adults, we're a democracy. So choice ng tao yon. Ang punto ko lang, yung sa physical na sabungan, aside from may check and balance dyan, may bantay, may security guard, pwede mong bantayan yung asawa mo yung anak mo, di ba? I mean, may regulasyon na nagwo-work. Pero sa internet, hindi. So, hindi lang Isabong lakay, no? Paano kung yan, e-bingo? Paano kung yan ay e-casino? Or paano kung pati PBA, pumayag na may pustahan na, may ending na sa internet? Tingin mo hindi ma-addict ang mga tao, nasa cellphone mo lang yan. Totoo po yan. Baka nasa simbahan ka, yan ang ginagawa mo, di ba? Nasa eskwelahan ka, yan ang ginagawa mo. Lahat ng tao may cellphone na po ngayon. Totoo po yan. Senator Alan, alam po nyo ang sinasabing may-ari ng sabungan kung saan nawala ang mga sabungero, 31 na sabungero, pag-aari ni gambling tycoon Charlie Atong Ang. Dapat may patawag si Atong Ang dito sa investigasyon, Senator Alan Peter, sir. Napansin ko po na nabanggit yung pangalan niya nung pinuntahan nga nung pulis. And siyempre nagtataka din ako dahil daan milyon bilyon ang kinikita. Kahit sino namang kumikita ng daan milyon bilyong piso, ayaw naman niya na magkaroon ng intriga o problema. So I would assume that he will 100% cooperate, no? So sa akin, yun nga ang tanong ko, Deo, bakit? Kasi kung drugs to, I'm sure nagkaroon na ng informant yan, baka nagkaroon na ng search warrant yan, nagkaroon na ng pag-uusap. Isipin mo, Deo, pati yung mga gwardya, busy daw sa pagbabantay kaya hindi pa pumunta sa Senado. I mean, every day na hindi mo na iimbestigahan to, hindi mo napapatawag yung security guard,
is everyday na pwede mawala yung ebidensya, no? At kahit sino naman sa atin, pag nawawala yung anak, it doesn't matter kung tama o mali yung ginawa ng anak mo. The mere fact na nawawala, hahanapin mo yan. At kung may cellphone yan, and yung dalawang tatay, ang sinabi nga may cellphone, ay pwedeng hanapin yan with the help of the telco. So sa akin, Deo, something's happening here. There are too much money, too powerful people, so many people are feeling helpless. So sana yung Malacanang i-approve yung sinabi ng Senado, itigil muna tong lahat, pero kailangan dito ng special task force, hindi na pwedeng ordinaryong investigasyon lang dito. Ayan, Senator Alan Peter, sir. Ayan, bago kita pakawalan, sir, sa ibang issue, ayan, saan ba kayong luwagan na ang status dito sa Metro Manila, ha? Medyo nagtatalo pa kung ibabalik na ba sa alert level 1 o hindi pa? Medyo may concerns ako for two reasons po. Sa kampanyahan, hindi mapigilan ng tao. So, kita niyo po yung mga motorcade talagang siksikan. So ako, I think it will depend on our personal discipline. Okay. Kung tayo mismo ay magmamask, hindi magkakaraoke, magiinuman magkasama, baka pwede na. Pero kung tayo mismo, tingin natin wala na to, paano kung may dumating na variant na mas mabigat? So, ingat-ingat din po tayong lahat. Ayan. Senator Alan Peter, sir, maraming salamat. Maganda umaga po sa inyo. Thank you. Happy weekend. God bless you. Mabuhay kayo. Deo, salamat po sa concern nyo sa issue na to. Mga kaibigan, dating House Speaker, dating Foreign Affairs Secretary, dating Senador Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, salamat gida sa DCRH Manila, mga kaaksyon, may tisianay, kulang belangi mo siningalawas ang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa kaaksyon kay pikit tigid ko sa orasan no, pasensya gid ang hindi ta malabutan kay ang oras na daw ginahilot lang. Standby na mga kaaksyon Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos. Sige, mayong ugto lang kay Kairos Flaque, kag Madam Georgia Gargasiran, kag Mel Alamelio sa sang Cadiz City, no? Humalumina, may lang pagpamati, Elvira Hilogo, Lisa Montecastro Narciso, no? Kay Barky Tribe, happy weekend, Kimpoyo Lona, Permega Pamati. Ayos. Thank you, Gid. Otay Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan. Salamat, Gid, Otay Benedicto, no? And Elizabeth Gamala, may lang pagpamati, Morlito Nisya, sang Barangay Talok, Barangay Magbalyo, Kabangkalan. Salamat, Gid, no? Armin Lutao, may lang pagpamati, monitor sa Dangkalan, Ilog, si Armin Lutao, no? Lester Ray Benete, salamat, Gid, from Auckland, New Zealand, 115 stars, no? Ginpadala, thank you, Gid, Lester. Bibi Gregorio Yolo, no? Dala sa poblasyon, DSB, Rochelle Folincio Susana, Melvin Finyafil, Donald Cabasag, may lang pamati, Kativer, si Rona Rida Chava, Linila Tarusan, and sakay Miss Maricel Yorpoara naman siya, no? Si Madam Georgia Gargasirano, tamyaw lang sa mga bata ya, si Carla kag si Ivan from Singkang. Thank you, Gid, Madam Georgia Gargasirano, no? Imbongjo Campo, salamat, Gid. Sa din pagid ni, dali lang, no? Rene Ison from Batangas, thank you so much, Rene Ison. Sa kay Gigo Val Flores, nagatamyalo sa podya si Boss Ryan Oreg kag Martin, naga-shot na sila ba, pretty temprano pa ba? Gigo Val Flores, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Renio Custodio, sa kay Wing Yolo, Gostilo and Yolo family. Gatamyaw lang si Wing Yolo. Thank you so much, Wing. Ayos, sige. Okay. Ang iban siniti pakaronan ta naman, no? Daligid lang kay matagtanay pila ka mga komersyal, sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo
ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako. Showbiz! Lahat! Hagip! Lahat! Nakalap na! Una sa tamang balita! Una sa tamang serbisyo! Wala ga untat ang kinagamo dito sa Ukraine, mga ka-aksyon, bangod sining pagsalakay sang Russia ho. Tapos may naigo pang isa ka barko sang Japan, no? Naigo unexpected siguro ni naigo sang missile sa coast sang Ukraine, mga ka-aksyon. Ti pag-cross na guro sa Ukraine ti amutong dalasa ang cargo ship sang Japan, mga ka-aksyon. Ay perti, no? Sige, ang butang pila ng patay to. Ay, pagkadamo na, mga ka-aksyon, no? Una sa tamang balita! Una sa tamang serbisyo! Katuan taring balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo bangod sa away duta magamay na tiruhan sang ila sining pakaisa. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginabulong karon sa Kabankalan District Hospital ining mag-amay matapos ginlutang kapon sang aga sa sitio Saisi, Barangay Tanawan sa syudad sang Kabankalan. Sa din ng biktima amo sanday Michael Mallorca, 46 anyos kag 17 anyos sining bata nga lalaki. Samtang ang mga suspect pakaisa man sang biktima nga amo sanday Jero Mallorca, 29 anyos kag iyang hod nga sanday JR Mallorca, 24 anyos kag isa pa ka 17 years old nga lalaki. Tanan nagapuyo sa sitio Saisi sa Barangay Tanawan. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Alas 10 pasado kahapon sa aga samtang nagapanglakaton ining mag-amay Aksyon Rex. Pauli na kuntani sa ila sining puluyan panggin balabagan bala Aksyon Rex sining mag-utot kag dire wala na sang iban pang rason ang magulang sining si Jero o kung sa suspect si Jero ginlutang ining si Michael sa natuo sining paa kag ang manghod man sining minor de edad ginlabo pagid si Michael sa kamot subong man sa iya sining butkon gamit ining binangon, while ang bata naman sang biktima ining 17 years old gintiro man ni JR kag ini naigo sa iya sining tuo nga butkon. Dugang pagida diri ni Colonel Cruz sa pihak isang mga pilas nga naangkon sa mga biktima
nakatinguha pagid Action Rex ining mag-amay nga magdalagan para magpangayo sang bulig kagilayon gindala sa ospital para mabulong. While ining mga suspect nakapalagyo matapos ang ining insidente. Duha ka mga anggulo Action Rex ang ginalantaw karon sang mga kapulisan sa idalom sang Kabangkalan City PNP. Number 1 diri Action Rex ang madugay nga dinumtanay sang magpakaisa sa diin ang plano sang mga suspect magbalos bala kay Michael matapos nga gintiro man sini ang isa sa miyembro sa pamilya Mallorca kag ang ikaduha away man sa duta. Ari ang pahayag ni Colonel Cruz. Ano po ba yung pinag-awayan nila, sir? Based sa previous na, may on ground sila because previous na incident, parang itong si Michael Mallorca, parang may tiruhan na sa piyak naman sa mga suspect, so lumalos na. Okay. Tapos meron silang pinag-awayan kasi sa lupa yata. Aksyon Rex sa kabahin gid lamang isang pahayag ni Colonel Cruz. Atong 400,000 aksyon Rex may persons of interest na ang mga kapulisan sa Kabangkalan. Amo ni ang pahayag man ni Colonel Cruz pero nagpamalibad sa paghahatag sa pangalan kayong gawin pa man aksyon Rex ang investigasyon sang ila sini nga hanay. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Matapos ang balita sa Nukpo, kadtoantang BCPO, gwardya nga nakalutango sang barker sa Barangay Mansilingan. Ti pasakaan gid siya sang kaso. Actually, detinado ining gwardya while ang biktima padayon pang ginabulong sa ospital, no? Yaring kaundan sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric! Akson Eric, dali na gid. Dali na lang matigpo. Dali na lang mabugtong orangos. Dali na lang na. Kay pizza 28 na sa dason nga adlaw. Yes, Akson Eric. Marso na dayon, takboy na ta sa mainiton nga tiyempo na. Fire Prevention Month na sa bulan. Fire Prevention Month na. Yes, Akson Eric. Sa mga apoy dra bala. Apoy man? Apoy. Kalayo bala. Tagalog ka ngayon kasi malapit na eh. Malapit na kasi natatagalog ka eh. No? That's why malapit na yung ating... Karawan? Karawan hindi na magkawin na. Ang ating benepisyo Ang tuparin mo na sundanayin ka mo nagali, no? Ayun di purma. No, galing yung naglikaw siya. Ating ang ngaman ng babay. Ay, sinundan na gali ka mo, no? Oo, 1-2. Si Akson Fred sa... 4? 4-5. 5 bla mo? Sige, kung buhay pa to si Anhing Charlie Popular, una pa siya kay Action Fred bla mo? Gani, sinundan na gali ka mo, no? Oo, si Anhing Nonoy Espina, mamantur. Sinundan na ito, mga damo birthday for the month of March eh. Oo. Action Rex, no? Grabe, no? Oo, Huwag kita na? Ara na. Ayun, di purma. Ato na ginapay ko pa sa imo? Ato na ginapay ko pa sa imo, Ama, ito nga na to? Oo, isa ka ba nga ilimno? Grabe na daw kaliguan mo. Advance happy birthday ko, no? Sining ni mate mo. Sino? Sino ang classmate na? Si Rona. Hindi, mapadala na sa guro, Oo, alam pa ni. Dugang-dugang na sa kwan. Sa Sumsuman. Ba? Piwa ba? Piwa ni Rona. Kasi wala ba ito pa ako. Nagmugod ba? Aran ako mo, Ate, good. Amo na yan kay Biraon na sa Sumsuman, no? Sa Sumsuman, hindi kwan na. Magkakapi kag makasumsuman, kundi ayos na. Oo, Kapi kag sumsuman, di ba? Oo, Huwag na ilimno na. Pagwas na, basa na mo.
Amo na lang tirada. Wala ba ni? Oo, sige ah. Preparado na ba ipos lang lang. Ikagawad bisi mo mong inawat na nga pa tago-tago. Hindi na Parayag matago mo yan. kita. May matamat na subong mo. Kamatamat lang. Ang kayuhan. May matamat na kayuhan. Sa uno tos, mainag mo na na. Oy. Pagkabot sang tres mo, ay, salamat. Ay, salamat. Ara na. Bisan ng pizza 4 pa na. Oo, ang importante nga hindi na ma-updan sang pizza 7. sa 5. Yang 5 Sabado na. Si paring Alan na balis, galiga monitor man no. Ay, gali ka? Kay Juan gali, paring John Solinap. Ay, paring Diyos Sulinap ba? Naidam ako sa paboy ba? Oo. No, paring Diyos Sulinap. Hindi ako pa paring Diyos Sulinap. Ito nagisa sa subong ka PM sa ato, no? Do busy siya subong Grabe, subong nga negosyo. Subong. Do deliver, wala to. South, North, Central. Ba't ko narapang paboy, Ay, sus, ang paboy. Panagaragan na rin patantes ng Disyembre, no? Ayun, di purma. Bayo lang nga pag-monitor kay Inday Eram, Hussein, Juliana Solinap, kag Terdy Solinap. Ay, kabataan na. Paring John, kag Renali, pare John, preparar. Para ganar. Ayun, di purma. Kabalaan sa pare John na mo sang bot ko silingon, special day na mo. May super diwal galito si Jane, no? Super diwal, may Diwal? super big. Ay, lagko na. Nga diwalak sa Rex. Lagko na O, do 4 kabilog sa kilo, blamong. Anong damil sinaman? Ay, tika lagko na yan, mga paam na lagko. Amo nang nagalibugid ang ulo ko kung anong damil sa diwal ni mo. Magturon ka sana, kalalan, kuan mo. Ano? Iwa-iwaon mo. Ayun, di purma. Madiwal ka na magtulog ka. Hindi, madiwal ka na yun kung natulon mo bilog. Madiwal nila mo na po kung Ambot sa hatok-hatok nugot ka hapit. Pero ka kayo hindi isurgon ka para nga makatilaw ka sa diwal. Kag tuluan niya ka kung paano magluto sa diwal. Ati madiwal ka lang na guro. Kanto ito malapit. Ito sa buwas sa Domingo. O do ara lang sumag ba? Ayun, di purma. Di may car ka man. Isa na no para kay kamahal ka tugo. Ay sus, ang mahal ya permina. Ang diwal plaksal. Ayun, di purma. Tara pa si Mari John la sulinap kita ragsa nagata ko di damo-damo niya man ano. Ayun, di purma. Amo na nagtirada. Apito to ba sin Jenny Surgon Ati ko sa Baliatulit kay wala po sa diwal pamana niya. Makakadiwal sa iya, pamana niya na paho. Oo. Hindi ko patabuhan ang aral si classmate ko, Romero Pagsibiron. Mamuno mga legend natin si Action Rex. Patali mo to sa Action ni Rico. Na, matik na. Laban eh. Oo, na. Di Blanday Jane? Rex. Ayun, di purma. Kasabat. Nananing gwardiya niyo? Ating gwardiya sa buong Gyapon sa Kwana, sa Police Station 7. Di ba sa gagard daw? Sa may baligyan to? Pero sa may rob sa market na sang rob mansilingan Ara sa kagwardya dati soter man ni abi si kuan mong biktima ni nga si Rio Rivera ni ginagarit-garit sa maning gwardiya. Bisawas ng gwardiya di magparking na sa tubangan ginasunlog ya pa ginagarit-garit ya. Barker ni giling na lutangan Oh, parking na sa sikol nga pulo pa parking tabla. Kay daw pahog man ng gwardiya na tiruhon. Si gwardiya pahugon mo kare mo kay tiruhon. Sugisug lang siya. Malangan na kagilpaan sa sang gwardiya nga si Rolly Sidorione. Nga taga Bago City iti limpito man ang isa sa ngalaya ka kulit ka garet-garet Tamo na nga tiniterwas sa pa. Ati si Rivera sa Busa Riverside Medical Center. Tekorde si kay Police Captain Elmer Monil ang hepe sa station number 7. Nga siguro by Monday. Siguro pa sa kaaril kaso attempted homicide ni ang security guard nga si Rolly Sidorio. Ang gun ban, depende na kung isabit pa nila ang mga dokumento nga exempted ang pagdalaya sa armas sa lutang ni Sergio Rivera. Pero sa duty action rek siya, ara isa sa outpost sa lugar, hindi mo man sa pagsakaan, illegal possession of firearms, kasi on duty sa matabo ang insidente. Yari si Captain Bonilia sa interview sa Action Radio.
nag-coordinate na dito sa pamilya at ginusugo natin ang aton yung duty investigator regarding sa kailan the case. So, intagala naman natin to ang na-recover natin issued firearms ang gwardiya dito sa kanyang laboratory for ballistic examination. Kaya mismo man ang gwardiya yung dala dito for test. By Monday, siguro ni action direct, ma-file yung kaso kontra sa gwardiya sa first hour of the day. Ano ang posible kaso nga to bangon niyo, sir? Ito kayo, ang totoo sa sarang mga papilis ng relation sa iya duty. So, give-procure to sa ila agency ang DDO niya, sa DDO. Ang problema niya ngayon na lang na subang-subang kung hindi niya makiyagaw, wala padala niyang community exemption sa agency. Iti, in the absence ng mga dokumento, masaka ni karoon ang kaso nga omnibus fixing code ganban kay ti gandaraon mo. Hindi mo sa may rules natin kahit naman kaya ang during the conduct sang investigation, araman sa EOR. So, galing lang, pangatubang silang kaso nga territory homicide actionary. Ang sa gunban, sir, depende pa na kung may mga papeles silang i-presentar sa inyo. Oo, okay. Amo na medyo mabulubudlay kayo sa National Headquarters sa community na produce. So, kung mahingagaw na padala, siguro depende na sa determination sa prosecutor's office kung isaka nila. Pero kung ang aton lang din sa station niya, yung mga pertinent document mo na ebidensya dito padala sa opisina ng Iskalia. Pero most probably actionary kaya nakakainin siguro yung kaso ng attention inside. Aksyon ay si Police Captain Elmer de Melilla, ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Pagbanoy Basilima, kaksyon sa di kapagbahay sa Pinas. Labuton ka sa kababalita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Dali gilang mga kaksyon na life extension na vitamin D3 na. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon unahon ta si Aksyon Nelson Patinio anay sa unang distrito sa aton sining probinsya, no? Ini may kang tanan sa sining isa ka o kun walo ka mga suspect la update sining walo ka mga suspect nga nadakpan nga naglapas ang Republic Act 9165 o kun ang paggupot sang ginadumilian nga droga ang pasakaan sang kaso na. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye, Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, walo sa mga suspitsado sa ginaligar na nagahupot sang illegal nga droga, ginapasakaan na sang kaso sa korte kahapon nga adlaw sa syudad sang San Carlos. Kalakip diri ang ginaligar drug den maintainer nga si Novaroas, residente sang Barrio Wakwak, Barangay 5 sa nasambit nga syudad. Kaupod niya Sanda Emmanuel Pepito, GC Caballero, Rosendo Suaring, Edmar Yap, Jonathan Artajo, Carl Nino Canoy, kag Ronald Esclabano, Lonsay Pumuloyo sa syudad. Samtang ginpahayag ni PDEA Head sang probinsya, Jex Scropolo, nga madugay na nilang na monitor kag nabaton ang mga reklamo gikan sa mga residente nga guwasulod ang mga tao sa iya sininga puluyan sa 10 oras ang gabi.
damblag pa naglabot sa 102 ka pisos nga balor sa illegal nga droga ang nakuha sa mga otoridad sa ginpatigayon nga drug by bus operation sa tong tinalikdan na adlaw sa mga sospitsado. Yaring kabahin sa pagpahayag ni PDEA Head Jix Scropulo. We've received na several reports regarding the activity sa lugar. So, ano na siya i-validate along with our counterpart sa local MTS. Information sir coming from the different from the community, may araman na concerned citizen, tapos may sa barangay din mismo na nagpaabot ng kanilang concern on the activities. So, yun sir, na-plan operation siya ng both joint operation po natin with the Carlos MTS. Ang kabahin sa pahayag ni Jix Escropulo, gikan diri sa Maya Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagisiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mobalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Nelson Patinio sa iluhantang balita ni Akson Arloticar sa 3rd District. Isa ka online seller, aksidente nga nakabunggo sa ginamanihong motorsiklo sa konkretong poste sa Banwa sang Manapla. Yaring kaundan sa report ni Akson Arloticar. Akson Arlo. Isa ka online seller sa Banwasang Manapla ang aksidente nga nakabunggo ang iya sini ginamaniho nga motor nga isa ka Rossi 150cc sa isa ka konkreto nga poste nga nagresulta sa iya sini hilaw nga kamatayon. Ang biktima nga tinguhaan pa nga dalon sa may Dr. Ramon Gustilo Hospital sa may Banwasang Manapla apang gin-pronounce ini nga dead on arrival sa mga attending physician on duty bangod sang malubha niya sini nga mga pilas nga naangkon. Ang nasambit nga biktima ginkilala ini sa kay Aaron Iligalio, 21 anyos edad, may asawa, isa ka online seller kag pumuluyo sang barangay Chambere, Banwa sang Manapla. Diin ini siya ang naaksidente mga takna alas 12 hapon kahapon nga adlaw dira sa nasambit nga lugar. Base sa report sa mga kapulisan nga aton sini nakuha, ang biktima ang buot kung tani nga magkadto sa puluyan sa iya sini nga mga ginikanan sakay sa motor nga single sang hinali gid lamang ini siya ang nakabunggo sa simento nga poste sang kuryente diin buligan pa kung tani sa mga pumuluyo nga dalon sa nasambit nga bulolngan apang ini siya ang ginbawian gid sang iya sini hulam nga kabuhi. Ang bangkay sang biktima ang gindala ini sa iya mga himata sa ila sini nga puluyan dira sa nasambit nga lugar. Report nagikan sa Banwasang Manapla. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Pisyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually,
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Ti diri lang ta nayasta kay manug sulod na ang This Is My Life iga sunod na sa dili gid lamang madugay. Upod kay aksyon Wilma Sugatona. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati.